Genesis Kapitulo 15. Ang kasugtanan sang Dios kag ni Abram. Sa tapos sini, si Abram may isa ka pala naawon, kag nabatian niya ang Ginoo nga nagahambal sa iya. Hindi ka mahadlok, Abram, apinan ko ikaw sa katalagman, kag hatagan ko ikaw sing dako nga balos. Pero si Abram nagsiling, O Ginoo nga Dios, ano bala ang pulos sang imo balos, kay wala man ako si mga kabataan. Ang akon manunubli amo gid lang si Eliezer nga taga Damasco. Wala mo ako paghatagi si mga kabataan. Gani ang isa sang akon mga ulipon magapanubli sang akon pagkabutang. Dayon nabatian niya ang Ginoo nga nagahambal sa iya liwat. Ini nga ulipon hindi makapanubli sang imo pagkabutang, kundi ang imo gid kaugalingon nga anak, amo ang imo manunubli. Gindala siya sang Ginoo sa gwa, kag ang Ginoo nagsiling sa iya, Tangla ka sa langit, kag isipa ang mga bituon. Kung maisipan mo, ang imo mga kaliwat manginsubong sa ila kadamo. Si Abram nagtuo sa Ginoo, kag tungod sini ang Ginoo nalipay sa iya, kag ginbaton siya. Dayon ang Ginoo nagsiling sa iya, Ako ang Ginoo nga nagtuytoy sa imo, halin sa uros sang Babilonia, agod mahatag ko sa imo ining duta nga mangin-imo kaugalingon. Pero si Abram nagsiling, O Ginoong Dios, ano ang pagkahibalo ko nga mangin-akon ini? Nagsabat siya, Dalhi ako diri sing isa ka tinday nga baka, isa ka kanding, isa ka karnero nga lalaki nga tagtatlo ka tuig ang edad, kag isa man katukmo, kag isa ka pating. Si Abram nagdala sa Dios sini nga mga hayop. Ginpamihak niya sila, kag ginbutang niya ang mga pinihak sa duha ka kubay nga nagaatubangay. Ang mga pispis wala niya pagpamihaka. Ang mga uwak naghugpa sa mga lawas sang mga hayop, pero ginpanabog niya sila. Sang nagahinunod na ang adlaw, si Abram natulugan, sing mahamok gid, kag may kakugmat kag kahadlok nga dumapo sa iya. Ang Ginoo nagsiling sa iya, Ang imo mga kaliwat mangindumuluong sa iban nga duta. Manginulipon sila didto sa sulod sang 400 ka tuig, kag pagapintasan sila. Pero silutan ko ang pungsod nga magaulipon sa ila, kag kung maghalin na sila sa sina nga duta, magadala sila sing madamo nga manggad. Pero ikaw, magakabuhi sing malawig, mapatay nga may paghidait kag ilubong. Ang ikapat nga kaliwatan, amo lang ang magabalik diri, kay pagasubulon ko lamang ang mga amornon, gikan sa sini nga duta, kung magmalaot na gid sila, kag kinahanglan nga pagasilutan. Sang matunod na ang adlaw, kag madulom na, sa hinali, may isa nga nagaaso nga horno, kag ang isa ka sulo nga nagadabdab nga nagpakita, kag nag-agi sa tunga sa mga pinihak nga mga sapat. Sa sadto gid nga tion kag duog, ang Ginoo naghimo sing kasugtanan kay Abram nga nagasiling, Nagasaad ako nga ihatag ko ini tanan nga duta sa imo nga mga kaliwat. Ining duta halin sa suba sa dulunan sang Ehipto, pakadto sa dako nga suba sang Euphrates. Lakip ang mga duta sa mga Senhanon, mga Sinisnon, mga Kadmohon, mga Hethanon, mga Peresnon, mga Rephaimnon, mga Amornon, mga Kanaanhon, mga Gergesnon, kag mga Hebusnon. Mga abyan, inyo naman bantayan ang masunod naton nga episode nga amo ang Genesis
Kapitulo 16. Madamo gid nga salamat.